Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Luzon, Visayas, kag Mindanao, welcome na welcome din naman sa itong pagpangalaga diri sa itong maratuntunan Aksyon Night Patrol Program. Sabado kita ang presentation. Today is November 26, 2022. Sabado kita mga ka-aksyon. Sa mga gabi liwat na makita mo, dulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko ang mabalita na tipon sa aton man ma-aksyon. Unit reporters, aton aksyon correspondents. Para man ang aton pagbanday sa pinagkauling nga balita kag sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod, subong nga kagabihon. Ang nagabantay sa aton nga syudad, kung nato na naman nga Patrol 2 Navarra Patrol, ang Sabado nga edisyon po naton si Aksyon Dale Salazar. Upo dira sa aton man piloto sa patrol. Wala nga pugdayang agi. Alin pa kayo nasang aga nga randa day. Nakalabot na kami nga duwa sa Sagay City. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Papang Nixon Tahoma. Padayon man ang atong pagbantay sa pinagkauling nga mabalita national, balita international, breaking news kag flash report. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Defensor Lisay sa News Center. Diri naman sa studio ay master control sa ito naman yung technical side. Upod naton si Aksyon Oliver Pason and Aksyon Christian James Binares. Dugay may kaupod ba nato naman ma-aksyon correspondent gikan Norte kag Sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sa magdulong sa inyo sa pinagkauling mga balita, mga police kag blood report, mga hospital report, ang mga balita ngayon na tipon mga ka-aksyon subong adlaw. Sa ngalan man sa inyong regular nga anchor man sa sining nga panatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita temporaryo sa pagpangadagad. Sa mga Sabado nga gabi mga ka-aksyon, ako naman ang inyong alagad sa kahanginan aksyon, John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Tonight is Sabado night. Sabado night. Sabado night, walang batid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado night. Sabado night, sumuusok ang music. Dito walang
Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Kumusta na naman ang atong tanan nga mamaukod nga matawag pa naman diya. Atong suki sa kanginan sa 61 ka mga kabaranggayan. Diriman sa Dakbano sa Bacolod. Sa 71 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madrama kagson? Kamusta man ang panahon sa inyong mga lugar? Manaya-naya ang panyempo sa pila kawain sang Negros Occidental. Pagbisita naton kay nasa Northern Negros, medyo mainit ang panahon gayud. Perting pa ang mga kakson. Sabi ng udto adlaw kita nakaabot kay na. Nagatagi te ang inita. Malaki pagtaklad ta sa may area sang Makiling. Medyo manayanaya ang panahon. Subong man ang aton nga pagpadulong to sa Patsoto. Ay perting eksperyensya. Nagsulod gid kami to sa atong atunga sang Patso ni Papang Nixon Tahom. Sinulod gid to namon, Nakakson sa pinakauli naman nga 24-hour public weather forecast in issues ng DOST Pag-asa. Ang Intertropical Convergence Zone ng ITCZ ang nag-apekto sa gihapon sa Mindanao kag Palawan. Ang Metro Manila karabiling nga bahin sa pungsod Pilipinas ang maka-eksperyensya sa mag-uumon tubtob mag-uumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob bugod naman sa localized thunderstorm ng ITCZ. Ang extreme northern Luzon naman ang mag-eksperyensya sang mabaskog nga paghuyop sang hangin. Samtang nabili naman nga bahin sa pungsod Pilipinas mangin kasarangan tubtob mabaskog ang pagmadlos nga mabatsagaan buwas nga adlaw. Ang temperatura diri sa pungsod Pilipinas mabatsagaan sa 25.4 degrees Celsius, tubtob naman sa 32.6 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlak la 6:03 ang takna sang aga kag magatubo naman la 5:24 ang takna sa hapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:11 na. Okay, may mga mensahe ka mo nga luyag ninyo ipadala diri sa ating pagpangaragad. I-text mo lang mga ka-aksyon sa ito naman yung text hotline 0963-7570-874. O kung di gani sa ito naman yung live streaming, ibutang nyo daan yung mga ka-aksyon yung mga komento. Ato nila pagbasahan dugay-dugay. Hindi ka mo magkauyaha, hindi ka mo magkaringkang. Ato nila tagang sang tiyempo diri sa itong pagpangaragad. Damo na nagasinulod nga mamensahe, Dugay-dugay. Gaandagin ka mo daw sa mga kakson. Hindi ka na matapos ang aton diri nga pagserbisyo sa mga gabi nga wala na lawagan ang inyo dira nga mamensahe o kung ang inyo naman nga pangalan. Ay, oo, sa mga gabi do wala kita kabalo kung sino may birthday.
Ay, kaling ko doon sa 24 ko doon 25, birthday nga pang gritanay. Subong wala tami ginatinan, kaya tuto sa sagay ka ba? Ay, di kurma. Dahil hindi to yung birthday party, nga kanto namon sagay eh. Balita to yung amon nga ginawaswasan kay nanay papanga. Pwede na ka maka-action kung ma-materialize ining access road bala nga konektado o kung diri nga ginatukod sa Negros. May ara ka rin nga angot sa may Silay, Ibi Magalona, Victorias. Ang gwaan nga do shortcut pakadto sa Cane Town bala sa Victorias mga ka-action. That was the route nga usoy namon kay ina ni Papanga. Kaya tido medyo sa ulado ni Papanga. Para dasig ang iya nga pagbiyahe, bukadasig lang sa amon kay ina nga biyahe. Mga biyahe na mo pa sagay, mga wala ganiguro about 1.5 hour eh. Kaya tialin kami din mga around almost 12 noon na. About kami to mga past 1 p.m. Perte, kaya tido ka namin naman, no? Especially kung makayong dalan, dang problematic na dang sa senda, bladampi sang Cane Town. Kaya perte ka dagko sa mga bato. Kagdaan na garabay, abi, mga dagko nga matrak mo lang. Siguro dalang gikakuba bagngod sang kabugaton sa matrak mga kakson. Pero kung ma-materialize kag matapos-tapos, aporte katahom nga sa isang proyekto. Okay, because it would make our transportation easier. It is of course a good way so that nga kita naton nga connection in all the areas and cities. At least no hindi mo kinahanglan mapagutok diri ang national highway. Kaya kung diri ka malabay Talisay sila nga area Ibi Magalona expected na makakson nga nagabugat gid man nadalagan sa trapiko. Kaya mga syudad na gid man imong ang malabyan mo diri ka sa Bacolod, labot ka Talisay, sila puro syudad. Porte ka sako sa mga merkado nila on a daily basis. Kaya mga rush hour kabi halin alas 11, alas 12, alas 1, alas 2, alas 3 at laban kagid sa disgrasya. Kung nagadali kasi mabiyahe, laban-laban spug ano gid punaw gid. Kay hindi ka to kalabot mga kaakson kung nagadali ka. Ilabi na kung medyo delayed ang imong mga biyahe. So sa naguroros kay imong kaabot dito sa imong padalungan. But at least with this particular road construction, new project mga kaakson na gina-implement, siguro it would help no further. And may access road pag nga nagaangot eh, ha? Do access road somewhere mga ka-action digto sa may Felisa na Bladampe. Konektado na mga ka-action digto may isa pag nga para ma-lesson kag hindi ka mabugatan sa traffic along areas ng circumferential road. Ang iban mga ka-action digto na ginapalusot na. That's one way of course of making sure nga diri sa aton di ta matamaan gid sa kabugaton sa trapiko mga ka-action. Pero samtang nagabiyahe kami kay ina, ginalantaw ko mga banwag kag syudad na malabyan namon. Do so far, wala pa ginman sa may naka-plastar bla sa ilang mga Christmas decorations. Siguro kalabanan, Disyembre, gini mga kaagson ma-initiate kag masugod abi no sa ila din nga mga programa, mga light at tree. Well, as a iban mga kaagson nga mga private institutions nagsugod na sila ya. In other local government units in Western Visayas, nagsugod naman sila mga kaagson na sang ila din nga pagplastara no sang ilang mga disenyo. Sa national mga kaagson, may balita nga may plano sila nga ibalik ang mandatory nga pagsuksok sang face mask. Bala ko na malikawan ang liwat nga paglaton sang balatian nga COVID-19. This is one problem that the government already has committed. Basta ging kakas mo na, yawan ka na balik. Totoo din na ya. Basta ging kakasan mo na gani sa isa kabutang nga policy ang mga tao, yawan ka balik unless otherwise by force. Pilitay mga kaakson, make it obligatory. Pero kay tigin pasugtan na eh. Ginat-east na mga kaakson, pagsuksok ng face mask. Siguro kung ako maglantaw, medyo mabulubudlaya, nagkikita sining nga ibalik, kaya pa lang mandatory nga wearing. Unless otherwise we find way to make sure na they will really feel the self-responsibility, bla, na ginatawag mga kaakson, nga sila mismo mga man suksok ang ganyan face mask. Bisan din ka magkadto, bisan pag ginambad, doon nga ito's no longer regulated. Pero suksok ang yapon. Ginatawasin na, may mga plano naman sila nga liwat, ibalik ang mandatory nga pagsuksok ng face mask. Kahit naglapta ko ng BQ.1 COVID-19 nga variant. Pero kadamo na sa variant ng COVID-19 nga ginawa nga daan mga kaakson. Kaya mo naman ang ilang nga ginaduso. Ibalik ko na mga kaakson na ay nang ila nga o naman mandatory nga pagsukso sa face mask amo nang ginaduso nila dito sa national. Pero prangkada nga storya kung mo sining lakat sang panyempo, yawang di ka mo nipilit sa tao nga magsuksok sa face mask sa ulihi po. Laging nasa gitna ng aksyon,
para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, das 10:17 na. This time mga ka-aksyon, i-check na kamusta unta ng pinakaring sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod. Standby sa atong aksyon correspondent Aksyon Roger, Aksyon Nelson Patelio, Aksyon VJ Pasimple. Check na sa Aksyon Daily Salazar, kamusta na yan? Handak ba na sa Bacolod sa mga gabi mga ka-aksyon, samta nagalanog naman ang aton nga kagab-ihon na. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Dale sa report, please come in. Yes, Action John. Malang gabi, happy Saturday night sa aton si mga kaksyon. Yes. Daulapyo, ganing imo partner ginahaw. Oo, ay ginakatulog. Ako yung nakatulog-tulog ko, pero inaeway ginaya. Pero duda ko after the 11 p.m. na duty, Mapagsik na may sa? session pa rin. Ayun, di purma. Oh, may session pa na sa? Session, no? Kaya nagkatahulog sa katawan si Eric Jr., no? Dataya sa GNG. Di pa si Dugay, may duty pa ni after isang 11 p.m. duty si Papang Nixon Taho. Nakakuha na sa builo Nakakuha na sa builo Preparado na. Ayun, di purma. Naka-recharge na kumbaga. Oo. Kumbaga kanina ko na iba na nangyari nga battery life. Subong, nawara na sa subong sa 85 to 100%. Sana Dugay, after pila ka mga minutes of full charge, hindi pa pang Nixon Taho. Ano gipanyapon niya? Ano gipanyapon? Nga naka full charge na sa? Siyempre, ang panit ka din, Sean. Oy, sana all nakapanit kalitso naman sa tingala ko duga hara-hara sa kagina. Plus, may dessert pa siyempre nga salad. Wow. Sana ang sikat nga cordon bleu, sakto na pag Cordon bleu, body pa din ba? Gakaon sa cordon. Oh, yun mo gilis pa pang cordon bleu ba? Sana siyempre daw beef. Akay na ang pila ka mga putahe nga kaon di pa pag Nixon Tahom. Subong nagano siya, Hibernate. Scroll. Naga-scroll sa. Nagyan din nga Facebook account, no? Kagati ginahulat yak ko yang loan niya sa pag-ibig. Oh, wala pagkaabot. Account pa lang to, account. Kalma ka na pang kalma. Sana follow after na sa Lunes kaya biya ka na-activate niya sa account sa pag-ibig, biya nagsulod na. Kaya ko i-follow up na kay Action Mart kay tasig pala na once ka na-activate ang imo sining account sa pag-ibig. Meanwhile, ang gadali gid sa sang iyang loan nga dugay pa mag-Disyembre 25. sana kasi may araguro may gastuhan siya, no? Sa bagay. Budlay Action dyan, mag-loan ka kung wala ba lang kanto, anong kwarta mo balaw. Kung baga ang iba na nag-salary loan, nag-calamity loan, pero may purpose kung baga ang kantuan sa sining nga kwarta. Pero depende na sa tao, kami harapan tao, yung wala man sa galastuhan, pero gusto lang mag-loan. I-avail. I-avail lang kay mayara ng mga policy nga nagasaka action dyan ang imo sining capacity no nga mag-borrow o kung mag-loan sa SSS, pag-ibig o kung ditra nga agency sa gobyerno. Meanwhile, ang patrol arisbong sa may dalom sang Magsaysay Araneta flyover. Sa kung katos ng patrol action dyan sa Silimantineon, kag makita rin natin nga may mga pilandi ka mga taxi drivers no sa kung sila nga tabok no nga dito sila nag-parking kaga nagahulat pa na sang pasahero. Actually kay na diri sa kilid no sang gasoline station sa aton siling tubangan diri sa Piaka Panapa. Damo di kay na mga pasahero nga nagahulat sang Teres Pass pala kagatay na sining direksyon going south nga portion sang Bacolod City pagpungti nagturutaw-hay na nagawatamat na nakasakay kag makita nato ti badli sa ila no hahalin sa trabaho lapyo kag ti positive action dyan balik naman sila sa Panimalay para at sa buwas nga daw Domingo maka family day naman sila siya tagtag sa Kabang Panimalay before naman nga magbalik dito sa may Bacolod City sa Lunes nga adlaw. So makita rin naton ano nga kadamo sa mga e-bike, tricycle nga nagapakadto pa kalit especially sa diri sa area sa Magsaysay Araneta kay ti subong action dati sa Silimantineon nag-jutay lang mo ang mga PUJ nga nagabiyahe, especially kung nalikas kang airport, ang iba nagasakay na nagidamang sa e-bike o tricycle. Kung ang ilan sila nga purpose is kadto dito sa isa ka BPO company, dirayon sa may headquarters sa BCPO
o kung nang inas nga direksyon diri sa area sang Golden Field commercial complex especially nga subong nga Saturday night. Ang patrol kaina nagpadulong man sa area sang Pero the direction Upper East. Dale sa dalom sang flyover, well ventilated man o kung lighted, sanag man. Yes, action dyan. Actually, sanag di siya, no? Ang mayara sa mga street lights, no? Actually, functional. Ang mga street lights sa left kag right na dalan, sa dalan na Araneta, sakto, no? And then, no? Magit-andre nato, na actually, ang dalom sa flyover, may pinaman di ka mga taxi drivers nga naga-parking man, no? Sa siling area. Nagapakunay-kunay. Kaya syempre kami nga Saturday night, usually yung mga kalabanan nga pasahero, karoon pa na mga kagahon, kumang gabi, alas 11, especially dito sa may area sang Golden Field Commercial Complex, kada mo subong, ang mga nagalagaw kang inom-inom, no? Subong, nga Sabado sang gadapon dyan. Ang patrol kaina nagkatuman dito sa area sang Upper East Avenue, sang Mega World. Kaya di nakita natin dito, nga mayroon katulad sang pila ka mga kalanaan, no? May Christmas bazaar dito sa area, like mga inasalan, pila ka mga pagkaon, mga siomay, may mga RTW, mga binigyan dyan, kag iba dito nagkatidera, kahit doon ka news spot ini siya, so isang location, dinasamahin sang east portion sang Bacolod City. Kung na iban na nasumura na sa Dalan Lacto, nasumura na sa marketplace action dyan or dito sa may Golden Field Commercial Complex bago ng location. Ano na sa action Dale do cafeteria? Actually, do ka siya, do mga kiosk pa lang, do kinrentahan, no? Like, do ka bazaar lang, kasi may pala dito ka mga inasalan, nagabaligya, pwede ito ka pamakaw, or nautod ang linya ni Action Dale Salazar. Anyway, it's a new tourist destination. Siguro makabig if it would be more market nila sa gusto. Dahil sa may Upper East, they are trying to make sure nga they could dominate the market man mong. Pero Action Dale, pwede ka dine in or pwede nga dala ka na mismo makaon, doon mo sina. yes, mayroon sa mga action dyan sang pulungkuan, may mga lamesa man, pero limited lang, no? Kay kada kiosko, hindi man gintuman kada kong ilas ng mga space, kaya gina-occupy action dyan, kag dugang ditong entertainment, mo na, ang banda na nagatukara, nakagagab idra sa may likuting sa fast food chain, dira man sa may Upper East Avenue action dyan, kagati ang iban, actually, kain na daw, hindi pagitanto kalamot ng tao, kay wala pagit bala na inform, no, nga meron ka siya nag-exist or nag-start na dira operation, ang Christmas bazaar dira sa may Upper East action dyan, kagibante, nagaplano na gani, no, singin post aton sa social media, ang mga litrato, ang iban hindi pa aware, kumbaga, sang sining news spot or location, dira sa may Upper East action dyan. Kapag ang ibang kinatag na, ang ilas ng mga barkada, ang ilas ng mga nobya or nobyo, na maglagaw man dito sa likod ng sa fast food chain, dira sa may Upper East Avenue action dyan. So far, namin ang atos ng paniyampo, no? Subong Saturday night, kagati dahil later ang section ni Papang, akala sa 95% nga fully charged action dyan, subong dagay 100% na si action na Papang Nixon taon. So far, morning observation report kabadulong sang patrol karon nga Sabado sang gabi. Reka diri sa area sang Dalan Araneta magsaysay ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time was just 26 na. Salamat gid sa observation reports ng patuwid Action Dale Salazar o na kay Action Papang Nixon Tahoma. Dili kita na antay sa mga reports sa atong Action correspondent. Likap kita na mga ka-action sa resulta sa STL. Basi ka mo na nagdaog bala. Sukta nyo itong inyong koridor. Legal niya ang STL kung small town lottery mga ka-action na. Atong nga first draw kay na sa aga. O eskalera 15-16. Suliton ko 15-16. Second draw mga ka-aksyon 11-35. 11-35. Third draw mga ka-aksyon 35-18. Suliton ko 35-18. Amo ng aton nga mga maswerteng numero sa atong small town lottery draw
Dugay nga ito naman nga loto mga kaakson. Standby kami dira. No, kay plasta na natin mga kaakson. Sige, check natin mga action correspondent. Dugay mabatian naman ang report na Action Roger. Update to sa ginpugutan sang ulo sa may syudad sang Sagay. Kami gito kay ina nga duwa na kita ay galing kay ito mga importante sa kadtuan. Basta Sabado nga daan relihoso ni si Action na Roger mo. Ayo di porma. Tay dugay nga gaw gisa kay ina. Nambako ko sa iya. Ulat-ulat na sa tanik kay papanyagahan gid sa blasang damo-damo gid. Jutay lang kuno ya. Ayo di porma. Di kita kay Action Nelson patayan nyo sa First District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Nelson, mayang gabi. Yes, aksyon dyan na mayang gabi kaga sa aton sini nga mga ka-aksyon sa gabi karon sa mga mahilig mag Saturday night. Oh, hilig ang mahilig. Ang mahilig. Ang wala hilig, Ati pareho kay papang paway. tolog. Ayo di porma. Kwaboy lubwasa. Kaboy lubas kay tungod sa biyaheng hindi nami ang pamatyagan mo aksyon dyan gabiyahe kabla nga mainit. Oh, kalain. Saan pa aircon ang imos lakyan. Kalain gid Action O Nelson. lain gid. Pero unless Action Nelson kung tinted imo nga slakyan bla. Oo. Kung tinted usually do makapian-pian. Mm. Pero kung light tinted lang sabi nga do ano gid ba ang init galakpo sa sulod mong? Oo, ti ang patrol hindi man na iya tinted. Hindi de tinted kita na Oo. sulod eh. Ti usually kay inabaw pero ting init. Agwanta lang. Oo, kagati akon sa bagay ang riding comfort sang imo nga tarak-tarak daw nami man. Galing kay, for example, ako, Action Nelson, hindi na ako kasaw ba sa patrol. Kaya na ako mega patrol. Oo. Usually ko mga long drive, yun na ba, do ginakapoy. Oo, tapos daw ama kay wala ka man niya ginadagat. Away ko ginadagat, ay ko Oo. ginadagat. Paano ka nadagaton? Imo nga ang storya na mo, nalindriya sa magpunta, mo magyapon, ba next sundan din, magwanta. Ayo di Ay, porma. Oo, dagaton ka pa na. Oo, kung sa bagay dapat gina buksan mo baba mo kay basta tuyhon ka Oo, ba. dugangan pag yung storya nga daan do, hindi mo man maharaw kung anong ginapangwakal. Yeah? Oo, Sana, kaya ginalingaw ka lang na action ti ano ni Papang. Gani man mayo man gani kay para lang nga do, hindi ka matuyuhon. Muna siya ng isa ka mga technique sa diver blang Gani. hindi tuyhon. Pero regards ako ng bal ni Kuya mo to Roberto yung Jape ah. Ay abaw, maayo gid ang iya interview. Oo, mayo kay tinakapurmada sa ina. Wala man kamugi pabayan guro ah. Tubi hara ah. Sana may libre pa na nga kape. Galing kay ti problema itong nga tubang nga media kay na puro tanaw laga pangapi. Sana gali. Oo, tiyambala mo tubi-tubi lang tadi. Ina Oo. Na kaga mayara na sa balay das Oo, dikto kami. Oo. Dikto kami nag-interview ang bako diri bugnaw tadi ah. Oo. Dito na plastar sir ah. Tiyambala ma face mask pa ko. Hindi na kailayo anay man ta para makitang ko gaping mo. Oo. Sana Ano na mo nang buhay na mano na. Oo. Mo na nga hindi na sa mag ano. Galing kay amba ko siya dugay man ta nga wala kita nga duha ba? Amo gani man. Do pag sulod ko sa action, mursa gina sa nagsugod eh. Sang ako Oo. sa sulod ko sa action eh, mursa. Oo. Tapos ginsaylo na sa Kalatraba, ginsaylo na sa Kawayan, saylo sa Gay, bag-o lang kami luwat kikita ay. Oo na. Pero tinga journey. Libot-libot lang na siya. Gani. Oo. Nabagi sa ako ni guards ako na kay Kuya ko Nelson. Ay, good perte. mo. Good evening Sana na. Kuya ka mo na gali? Ha? Kuya ka mo? Hindi kami na kuya ya. Ay, hindi ka mo na kuya? Tool kami na. Atol. May guhay lang kamo yung nga Ha? May kilalahay lang gid kamo yung nga Hindi more than a friend kami na. More than a friend. Oo. Tingala ko nga gin pa regard sa gid kakalay. Oh. Alin pa na isang ano pa siya, P1? Oo, na. Tingala ko man. Hindi kami nagkala isa ka brotherhood. Hindi kami isa ka brotherhood, pero more than brotherhood mina. Tingala ko nga May bala. relasyon kami na nga duwa. Okay. Pareho gid kamo galing nga duwa. Tingala ko nga bag sa sakon nga regards mo da kay Action ni Luzon kay. Di na sa malipat kay ti pag makita yan ng tsura ko, ano tol kape? Swerte ha.
Oo. Ma- May couple o ba pandesal na yun na siya? Okay. Mayo kay accommodating daan na kay Sir mong Si Jape. Colonel Jape, wala na yung approve. Gani. Pati si Ma'am si Tiayo na. Ara pag na. Oo, pero bisang arap ako bisa patrol sa una. Oo. Bisan lasing ko pa. Simple sana Simple niya tuod. Pero supportive. Oo. Grabing suporta, no? Muna sila. Oo, abi ko gani kay na. Sana parami pa kayo. Pero tigay na, nakabi ko naman batsay ka malusot. Kaya si Action Roger kay na, bugin nag-una, gisa, hindi gisa magulat sa wala amon. makamugin ninja, no? Why nagkitay kami? Pastor, yung gutib, yung busy ng tao. Gani, doon nag-reunion kami do kay na. Oo. Kay ato man to si si Action Tomon Forte sa una namon Oo. dito Paul. Kita ay kami to ni Pastor Tom. Oo. Ang wala lang to si Pastor Jenny Ulate. Sana Kay sako sa kuno. Kundiin may balita ato na aslamo. Oo, gali kay si Pastor Tom doon nagbisita lang gito timingan. Kita ay magaling. kami tiyan na po mayo kita ay bago na mo naman nakita si Sir Tom Monforte, ba? Ti dogi na okray pa sa kina ni Action Roger. Sana Ikaw bako ikaw na tunto kay Action Roger mo, pero happy lang Sige, mayo kayo kita ay ito ni Sir Injapi kay ina. Mayo man ako sir, maglaga ako sa bakulod ni mo kami pagalimtan Correct na. Total, lapit man lang kada sa anok po. Oo, kay anok po ko yan na-assign. Aram lang da blaya. Oo, gani man na. Wala mo start da? Akine. Si pinsa ko madayon nagsigi naman tulo taliti pa lang na diriyo. Aga trete na da? Oo, mga 5 minutes pa ni nga bundak ka. Ay. So, timayo ni kay medyo na kuha-kuhaan ang amon sa yabok dis dalan. Grabe ang yabok to sa northern, no? Kay na? Grabe. Grabe ang yabok sa sagay. Tapos ang mata mo dogaluhas dalan. Oo. Na Na-experience ko yung nakaina nga bisan example be, gamay mo lang portion nga i-roll down mong windows ng salakyan. Ang yabok ga dapya gid yak sunuson. na tapos pagagwa mo sa lakyan doga pala milit Oo. lawas mo Na, dugay-dugay kini Tapos ginapangpahid. tagabiyahe ka. Ti muna sang resulta sang mainit nga panahon ti medyo sining agabi action diyan ti nami kay nagulan medyo Gani. mabulubog na ang aton sini panyimpo tani mo na ning timpo blas sa magaga para mautulog ta. Aba, basta hindi ka lang magkumpiyansa kay basta magluto-lutaw ka blaw. Mo gani. Sana Pero kasi ara ko da boss Are ka di boss? Ara ko da boss May ano man? may activities. Ay, perte di pa Kabalo na si nagulagaw Kuya ka. Eric na. Okay. Sana Dason balik naman tayo. Kuya thing na. Sige. Sige, action dyan So far ang Banwas ang Calatrava, Tubuso, kag San Carlos medyo matawhay. Except sa ginapatigayon kay nang nationwide grand launching sang buhay, ingatan, drugay, awayan o kon bida program sang Department of Interior and Local Government o kon DILG diri sa may Banwa sang Tubuso, Calatrava kag San Carlos. Kay na action dyan diri sa Banwa sang Calatrava ang DILG personnel amo yang wala nga sa ila sini nga programa nga ginalunsar kay na diri sa may Banwa sang Calatrava no sa Banwa sang Tubuso may yara sang motorcade nga ginapatigayon ang aton sini nga mga kapulisan sa paglunsar sang bida program. Subong man diri sa Calatrava ang nagpatigayon man sang karaban diri sa poblasyon sang Calatrava kag Sumba ang ila sining ginapatigayon pagkatapos sang ila sining karaban. Samtang sa may siyudad sang San Carlos sa may Barangay Guadalupe ginalunsar ang bida program sang mga katapo sang DILG kaupod ang Philippine National Police PDEA kag subong man BFP no nga ginapatigayon sa among
lugar aksyon na dyan. So far, sa nasiling na naton, medyo matulutawhay ang aton sini area of concern diri sa may first district sang Negros Occidental. Ining impormasyon, aksyon dyan, kag balita tumadulong para sa aksyon na night patrol gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon yun, Nelson Patiño, na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas 10:37 na. Salamat kayo sa report ni Aksyon Nelson Pateño, gikan naman sa Northern Negros. Di kita na mga kaaksyon sa resulta naman sang loto. Ato naman mga kaaksyon dala mahilig magtaya sa loto, ha? 642 kita anay. Aton nga loto 642. Nga may jackpot price na 29.3 million pesos. Aton nga winning combination 14, 42, 28, 20, 37, 26. Suliton ko 642 winning combination 14, 42, 28, 20, 37, kag 26. Ato nga Grand Lotto 655. May jackpot price nga 36.6 million pesos. Ato nga winning combination 30, 20, 11, 45, 21, kag 18. Suliton ko Grand Lotto 655. Kami winning combination 30, 20, 11, 45, 21, kag 18. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas 10:09 na. This time, check na naman sa Aksyon Roger Gutib. Ang report ni Aksyon Roger Gutib gikan sa 2nd District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Roger, mayang gabi. Yes, aksyon dyan, maing gabi sa aton mga aksyon, sa aton sining mga balita aksyon dyan. Sige hapon, dirigin na katutok aksyon dyan ang mga paghinunanon, bisan pa sa mga kapihan, merkado, kag pila ka mga tipon-tipon dari sa mga tao. No? May kantaran sining isa ka controversial gid kag masyado gid ka brutal nga paghimo sa krimen. May kantaran sining kapinasahi aksyon dyan, tabo kaina. Mga alas 7 nga sa diin, ginrespondiran man gani mismo sa nga aton sining special action team sa pagpamuno uman kay inadi, no? Kaya of course nasyado katama ka consolidated sang report sang Action Radio may kantalan sining pagpugot sang ulo sa sining 58 anyos nga biktima. Kag sa karon yara pa iya sa hospital ang hinablos sining biktima nga gipugutan sa ulo nga sa diin utod man ang tatlo ka mga tudlo sini kag may pilas pa sa nawala nga bahin sang iya sini nga tiyan. Ang ining isa man ka ikaduha nga biktima nga si Bernalyn Abranilla E. Sanchez, 33 anyos sa edad, may bana kag residente man sa Sitio Pisong sa Barangay Janay, Siyudad Sing Escalante. Ini naman iya si Hilary Gudo, Albior, 58 anyos sa edad, balo o kon tawag sinigay laon o kon wala sang bana. Kag ini siya amo ni siya ang tag-iyas tong Carabao nga ginpasagod sa suspect nga si Randy Maniego alias Palong. Sa diin suno sa pahayag yaman kay na naka interview gid siya ang mga katapo man sa media kag kay na sang udto sa Action BBB una ginaton siyang na interview exclusive gid sang Action Radio sa pag-abot dira sa police station kay na mga pasado alas 11 takna. Tapos nga na-report sa kapulisan mga pasado alas 9 pero tabo ang krimen alas 7 takna sang aga. Ti ang iya siniya nga pagpayag bangod kay ang iya sini nga Carabao nga ginasagod tungod nga nagamasakit siya. Iya na lang pagkipakamaayo nga
iuli na lang kay ti permisa ka hospital nga suno siya daw hindi iya matipanan dito kay ti ining Carabao sa 12 ka tuig nga iya sini nga pagsagod nakabata na ini kag una nga nakakuha sang share ukon na parte amo ang tag-iya nga mo ning biktima aw nga si Hele Rigodo ukon Ricodo kag ang ikaduha tani ni nga bata nga nagabusong ang Carabao iya man parte sang suspect ni Randy Maniego kun ni Palong. Pero ginuli ang Carabao kag ginahingyo niya nga kun tani bayaran na lang siya sang 10,000 ka pesos. So usisa na ni aksyon diyan mo ng 10,000 ka pesos gali ni nga iya ginasukot. Amo gid man ni normally ang lakat bala ko dumduman gin report na tonto ang natabo sa may sitio Tambubo to sa barangay Celestino Villasin. Sa nagligad lang tong mga siniman naman tong paglutang sa isa ka 65 anyos nga si Diosdado Puentes. Sa diin aksyon dyan ginalantaw sa pamilya nga isa sa rason amo ini ang pagbutang man bla pag advance payment sang Carabao nga tinday ara pasatyan sang Carabao abing Iloy kagin bayaran sa 3,000 tiato damo man to nag-comment kasi nga bisan mag 5,000 pa gani wala may nagabato sinabi sa lakat ya kung magbutang ikaw magsabag atag ka advance payment sa Carabao 10,000 ka pesos gina. Nga ang Carabao nagabusong kagara pa ang iya sining bata sa solusyon diyan nga tiinog bunag pa niya pagkalutas kwaon mo ang imo sinibutang 10,000 ka pesos gid man. Pero ti niya natabo sini nga namahalan ini ang biktima nga si Hele Ricodo sang sukot abi ni Palong natabo ti wayagin bayaran ang 10,000 ka pesos pero nagambal naman si Palong siya nga 5,000 ka pesos na lang. Hindi man siya gyapon kung wala iya gyapon gid sa pakin ang Carabao ara siya ti nagabusong kag malapit na magbata. Dito kag naghambal pagid si Palong 3,000 na lang gid ang iya pabayad pero ginbayaran na sa 2,000 kag ginapangayo iya nga tagaan siya sa 1,000 kag muna nga dugang abi nga bayad para mangin 3,000 pero ti wala gyapon ina ginsapak na sang tag-iya kay abo lang atong ginhatag ang 2,000 ka pesos nga mo ang ginlainan buot sini ni Palong nga nakahuman sa iya sini panguna-una nga nagplano nga patyon ang ining biktima kag iya gid ini natigayon ang iya sini nga buko may isa pa nga ara karon sa ospital ang hinablos tungod kay ti dululungan sila to nga nagalakat pa kadto sa may bago blani ining bago bayin sa barangay Janay ina nga kung Sabado may market day dira. Actually bugno pa kuno las Palong nga bala nila nga di ka makadto Palong. Gambal man bugno sila pero si Palong nga gagabot na sang iya sini nga ginunting o pinuti nga binangon kagin labo una gid ini si Bernalyn Abranilla tungod may payong siya kita yang nga daw gakyaw ginsagang yang payong po labot ang iya sini nga kamot kag ang iya sini nga kilid. So, yari nga aton interview sa kay Bernalyn Abranilla, may kantanan sa gid na natabo sa pag sumalang nila to kay Palong, kag pinanglabo sila action dyan. Oo, kay manindahan kami sa bago. Kay market day no. Tapos wala man sa tingog-tingog, gibugno ko pa sa gani, hamba ko, si Palong, diin kalong, wala sa tingog-tingog, diretso lang sa panglabo. Ang una yung gilabo, sino? Ako. Ginano ko sa payong, gisagang. Sa may payong ka dala. Sa mo na sa kamot lang ito. Oo, gagari sa kilid. Oo. Sa imo lawas, kilid. Oo. Pagkatapos nga naigo ka na, gimo mo dayon. Nagdalagan kami. Gasinggit pa akong tiya nga. Dalagan, day. Dalagan kami. Tiya mo nga nagasinggit, mo nisang nalabuan man, kaya naudlan ulit. So, ang isa niyo ko po dyan lalaki. Babae, akong bayaw. Babae ka mga tatlo galaka. Oo. So, ang isa mo kabayaw ay malab. Wala yung ginilabtan kay nalubong kayo sa talamnan, kiagyan niya lang. Na hulog sa talamnan. Oo. Hindi. Ngalan to sang nakapalag. Sila, nagdalagan sila, talamnan dito lapok-lapok ng dalan. Nalagyan sa mamanining dito nagkagdo sa kampo ko no. Kaya ako naglain man akong gindalaganan nga direksyon.
So kung mo paglabo yung galing katiyaon mo, wala ka buda. Wala pa may kita. Amo na sa gibalik. Oo. Anong, sino ni ngalan niya so wala yung maigo, gano'n? So nakabalabo yun. Si Rachel. Ano mo ito na? Bayaw. Bayaw mo. Mm-mm. Ang isa niya, tiya mo. Mm-mm. Okay. Rason, pag, ano man, ang rason nga ginimuan ka mo siya niyaw. Wala ko kabalo. Wala man kami nag-away. Huwag mo muna ang away. Hmm. O nagabugno ka pag ganito. Oo. Wala ko kabalo. Naglain na ako no iya ulo. Kasi niya ko na po, karabaw ko na to. May karabaw na gisagot. Sa tiya ko man to. Tinasitol naman to sila. Ano si Tol na sila? Oo. Nasitol na sila. Ay, sino na sa karabaw? Tiya ko. Rason, nga, nung konektado siya sa kay Palong. Iya ginuli ang karbaw kay nagmasakit siya. Napuli sa di sa Rizal. Hindi. Daw man kaya naghambal nga hindi makabayad ang tagiya kay ginuli niya. Iuli ang karabaw, tapos pabayaran niya. Oh, 10,000 ko no. Kay busong. Daw man naghambal nga hindi na pwede kay iya ginuli. Sige tagaan sa 3,000. Siya mo to. Wala man sa nagreklamo. Ang ambalya, padugangan niya lang ko sa kalibo, kay duwa ko no kalibo lang. Ako kabalo sina kay sila na nag-istoryahan ay. Ang karabaw ni iya nagalisin tiyaon. Oo. Siya na nagsagod. Siya nagsagor, pila ka tuig ni. Wala ko kabalo. So, pagsagod niya, iuli iya nga nagabusong. Oo, kaya hindi na sa kaatipan ko no. Pero pabayaran niya, Pabayaran niya. 10,000 ka pesos. Daw. Kumbal niya. 10,000. Pabutangan niya bali ang tinday ang ginabusong. Okay. Kaya uli iya sa tiyaon mo. So, wala magsugod si tiyaon mo. O kung ang karabaw, ara nakatiyaon. Ara na, tapos ang nagsagod sa karbaw, ang asbana sa akong takisa, siya itong naghatag sa kwarta. Okay. So, pag labo iya to, ay gisa maginambal sa inyo? Wala, nagdalagan lang kami dayon. Wala sa may gisukna, parte ng karabaw. Wala, gisa tingog-tingog. Sugat sa pagsugat na labo na yun. Mm-mm. So, amo na, action dyan, no? Ang payag sa sining arakron sa ospital nga si Bernalyn Abranilla, no? 35 anyos sa edad. Now, ang inatanan, ambot may mga, damo lang mga comment lesson learned, kasi dapat may ara man nga tamdon dapat kuno ang nagasagod sa karabaw, pero ang krimen ara na no? Kaya, makita man nato nga daw medyo depressed or may ara nga hindi mayo kog sa pagsabat bala sa mga pamangkot sa iya sa mga tapos media sin suspect mga daw gapakita nga ti may ara siya medyo diferensya gid no sa iya sa mga ginahuna-huna na action diyan. Anyway, tara na siya karon nga custody sa ang aton sini nga kapulisan sa siyudad sa Sagay kay ginapatigay na ang tawag nga proper procedure para sini sa iya sa pag-file siyang kaso. So parte amo na ang kabahin sini sa bahin naman sa siyudad sa Carisbe ginako aksyon diyan ini suspect sa pagpanglutang balasang nagligad nga bulan nga sa diin ang biktima to inablos man to sang pulis. Di Jose bla to apelidos to hindi naman niya hinablos man isang pulis bilas kwain man may tiyo man na siya nga naga-duty da kag amo gani mismo ang nagpadakop o nag-initiate para nga ma-serve ni siya ang warrant o para sa iya. Gidakop ini siya sa tong tinalik lang adlaw mga alas 8:50 taklasang aga sa may barangay Zone 1 ini si Safe Bilasquain Eventora 21 anyos sa edad. Suspect sa pagbalutang patay sang isa man ka pamatanon diri sa may dalan magsaysay. Tungod lang sang suya-suya bla sa baylihan binalikan nila pagabot sa baylihan wala na to. Tigin pangita nila pagkakita lang ara sa isa ka limnan na pinusangan dayon gamit ang solpak. Actually tatlo silang suspect ni si Safe Bilasquain niya nakapalagyo ni kagamo na nga gin dakop siya pagkatapos nga nagpapanaog siyang warrant o siyang korte nga pirmado ng Honorable Judge Jumito Jimenez ang RTC Branch 60 nagapit sa November 14, 2022 kag ang kaso of course kay murder Nobel recommended ini action dyan. So para po na madulog tanga report balita informasyon gikan diri sa ato namtangan man sa may siyudad sa Cadiz kaga siyudad sa Sagay natamyaw talaga po si Major Nelson de la Cruz nga naga pamati gid sa aton sila nga programa mumanda sa
kay LTO Chief Joseph Danoy bla diri sa siyudad sa Cadiz sa Protedora sa siyudad sa Bacolod nga pamati sa aton Kap Mazali Diaz kag Mr. Jonathan Diaz si Toto Yuel kay Daybasan ko kamuman siya kay Migunaton Nonoy Manggubat. Para sa Action at Patrol ni sa Action Roger Guti Mega Report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Action Roger Gutib, Action Radio Philippine Standard Time nas 10:52 na. Ang inyo na ang mga mensahe kag ang balik ka report sa patrol pagkatapos gid lamang sini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag ano pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat natin yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod
nga magapadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat mayong aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela
eskwela sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot ika mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang ang mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang lusyonan. Santos, Ma'am Karen de Flor, Ma'am Van Mayo, Ma'am Jinky de Lagdon, good evening. Sir Melili Urigo, Ma'am Evelyn Sinaon, mayang gabi dala sa inyo tanan. Sa iba natin yung mga listeners, yes, Ma'am Jinky de Lagdon, good evening dala kag si mga family sa DSB, kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Doc Matt Mayo dala, good evening. Snowy ko ng super cold subong sa ila digto, no? Ang ibang pasensya gid, lapaw na kita sa panahon eh. Check na lang report ni Akson Dale Salazar gikan sa patrola. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Dale sa report list kami. Action dyan sa may banwas ng EB Magalona na nadakpan diri ang sa top 1 most wanted person alas 6 sa 20 sa bunga gabi sa area sang sitio Tabuan na barangay San Isidro EB Magalona ini matapos sa naginisyuan sa warrant of arrest sa ginapapanaog ba ni Honorable Leonard D. Facultad ang presiding judge sang Regional Trial Court sa may City Negros Occidental. Ining suspect action dyan ang nadakpan dire kag tiini siya meron sang kaso or crime of statutory rape 4 counts nga wala sang bail recommended action dyan. Pagkarodi preso ini siya sa area sang EB Magalona PNP. Samtang binalagdi si Bitaw Head Police Major John Giliba nga meron sang kabudayan sila sa hanay nga mag-monitor sa mga reklamo sang mga pasahero ilabi na mga estudyante ang sa ginalegar overpricing sa pagsukot sang plete sa mga tricycle drivers sa mga syudad sa Bacolod. Plus sa mga reklamo nga nabaton sang Bitaw amo sa area sang Barangay Sumag, Barangay Kabug, Sayman sa Naibang, Bagul, sa area sang Barangay Granada. So according kay Bitaw Head Police Major Diba, sa tiyon nga may reklamo, ilang manasyon dyan, ginapadulungan ang lugar, pero di ikon o sisaon, wala sa mga testigo o kung ebidensya nga mapresentara kason nga meron sa sang kabudayan sa pagsolbara sang sining issue. Ginpathagan sa libang ang kada akusasyon sa mga tricycle dito sa Masdada, ang mayara dapat sang taripa action dyan, dapat sundon. Pero may iyasin example nga po ng isa location, 15 pesos kitamang ang dapat nga plete. Pero allegedly, may mga tricycle drivers na nagasapot sa 20 pesos pasak. Ginataraw din ni Sir Diba na kalabanan sa mga tricycle drivers nga naghimo sang sining federasyon dyan ang mga kolorum o kon mga wala sang dokumento o kon permiso. Mga balita gikan sa patrolang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Good night, ka. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time nos 11:06 na. Pasensya gid mga ka-action sa mga mensahe nga wala naton mabasahan. Pasensya gid kay Action VJ posible. Kaya lang alang gid kita sa oras, no? Lapaw na kita sa panahon mga ka-action. Sa ngalan sa inyong mga regular nga anchorman Action Eric Magbanwa, ako naman ang inyong alagad sa kahanginan Action John Diaz. Nagapasalamat gid sa inyong tanan. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio.